Mga kapuso, stage playing nga nakasentro sa importansya sang pagpakigbato sang kinamatarong kagustisya na lantaw sa mga estudyante sa Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Nagbilin sang pagtulunan sa Gen Z ang isa ka stage play nga may Riz pa si Rizal sa UP Visayas, Iloilo City sang weekend. Ang Riz ang isa ka slang nga tinaga sa Gen Z nga kun sa yuron, karisma. Madalo man ang mga tinaga apang naintindihan kag nakarelate kuno ang mga pamatanon sa istorya. Ang stage play ay naglibot sa istorya sa isa ka call center agent nga si Pearly nga napreso matapos kin pakigbato ang iya kinamatarog bilang empleyado. Samtang yara sa presuhan, nagpakita sa iya si Dr. Jose Rizal kag insaysay sa iyang mga na-eksperyensya sining nga pamigos sa panahon sa mga Espanyol. Ang mismo naghatag kabuhi sa mga karakter nagpasalamat sa kagaynan nga manginbida. Magluwas sa experience, leksyon ang ila dala pagpauli. Paggawa ng kabutihan para sa lahat at yung sa mensahe nga ni Rizal na ang totoong pagmamahal ay pagmamahal sa kapwa at mahalin ang kapwa Filipino. Kasi kapag nasa puso natin yon, hindi tayo maliligaw. Sobrang sarap sa pakiramdam at nabibigyan ako ng chance na magpaalala sa mga kabataan na sila pa rin talaga ang pag-asa ng bayan. Napamatudan kuno sa mga naglantaw nga estudyante nga wala sang ginapili nga edad ng pagpakigbato sa kinamatarong. Ano ko, ogid nga lesson nga dapat kabalota sa ngaton nga kalayaan. Kabalota magtindog sa ngaton kag hindi kita maging alipin sang iban. Paagi sa stage play, mapakilala sa bagong henerasyon ang mga baganihan kag kung anong ila mga inagyan. As part of Gen X, is sobrang wala na halos nakakakilala talaga kay Dr. Jose Rizal. And I felt like it's about time para ipakilala muli siya sa bagong henerasyon. Magapadulong man sa probinsya sang Capiz, Aklan kag Antique ang grupo agud mag-perform. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.